May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapangunang napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang hamon ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Digicast Channel 11. Nagbabatian ba kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Masobra sa 500 ka mga Coast Guard sa Pilipinas, Japan kag Indonesia ari sa Bacolod para sa marine pollution exercise. 4 patay, 3 pilason sa makabunggo ang isa ka AUV sa mixer truck. Lalaki nga naglikaw sa gamo, ginlagas pa sa parkingan, gani na niro, isa patay. Nagdangat sa 8 million pesos ang halit sang sunog sa commercial area sa Gatuslaw Street sa Bacolod. Kag sa good vibes, Malogo River, gindag sa isang tao sa kapistahan ni San Juan. Itatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, may masobra sa piso nga saka sa kada litro sang krudo kag gasolina buwas nga adlaw. Ini ang ikaduha na nga semana sa pagsaka sang bili sa nga gasolina kag krudo. Base sa announcement sang petroleum companies, piso kag 40 sentimos ang isaka sa bili sang litro sang gasolina. Piso kag 75 sentimos naman sa kada litro sang diesel kag piso kag 5 sentimos naman sa kerosene. Ang tension sa Middle East ang isa sa mga ginatudlo rason sa pagsaka sang bili sang produkto petrolyo. Sa number 9, Teresita Lopez Alandoni Provincial Hospital sa Silay City ang sa karon nag-ooperate na sa idalom sang 200-bed capacity. Ini kasunod sa pagkabaton sa mga provincial hospital sang Mayo 20 sang license to operate sini para sa 200-bed capacity gikan sa Department of Health, Western Visayas Center for Health Development. Sunod sa kay Dr. Mary Ann Maestral, ang Chief of Hospital, hindi lamang nagatumot ini nga mas nagdako ang sada nga ma-accommodate nga pasyente sa ospital, kundi ang increased capacity importante man agud makapatuman ang ospital sa mga training programs. Karon nag-a-apply ang ospital sa accreditation for training para sa Department of Medicine. Ginapaabot nga sila ang pagabisitahan para sa accreditation sa 4th quarter sinikatuig sunod sa kay Maestral. Dugang pa niya, nagapangita sila sang pre-residence karon. Target sa probinsya nga ang TLJPH ang mangin level 3 hospital sa palaabuton. We were just given the license na mag 200 bed capacity ng Teresita. Just last month, I got the license last week. So it's level 2, 200 bed capacity. Subong kinang beda. 200, ang license natin is 200 beds. How many doctors ang Teresita? Ballpark figure is between 70 to 80 inside Teresita Halandoni. All of them are trained doctors. Anong implication if it's 200? Medyo masaka ang aton capacity. Ma-accommodate Nga ng ma-accommodate. patients. Sa number 8, wala na sang extension sa notice to vacate nga gin-issue sa mga tenants sa Manokan Country sa Hulyo 5. Tubtob karon wala gihapon sang ni isa sa mga tenants sa Manokan Country ang nagpabutyag sang intensyon nga magsaylo sa temporary facilities ang SM Prime Holdings Incorporated. Inibisan handa si Mayor Albi Benitez nga mapatuman ang temporary road closure sa portions ng Father Ferrero Street agud mapalapara ng ilakalan-an kung kinahanglan. Ginpahayag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Hulyo 5 ang ginhatag nga deadline sang syudad sa mga tenants nga magbiya sa Manokan kag wala na ini sang extension. Gindugang ni Ting nga wala sang existing contract ang LGU sa mga tenants taliwas sa ginapadala na sulat ni Attorney Jomax Ortiz nga nagakwestiyon sa pagkakasaila sa Manokan. Sa Hulyo, plano sang SMPHI nga makudala ng Manokan agud masuguran na ang demolition para sa ipatuman nga joint development projects ang 3-hectare property sang Bacolod sa reclamation area. Sa number 7, isa ka lalaki nga naglikaw sa ginamo sa sulod sang ilimnan, ginlagas pa sa parkingan sa motor, gani na niro, isa patay.
Patay ang 25 anyos ka lalaki matapos gintiro sa parkingan sa motorsiklo sa guwasang isa ka ilimnan sa 18th Street sa Barangay 7 sa Bacolod, Domingo sang kaagahon. Ang napatay, ginkilala sa kay Juan Marco Garino sa Barangay Kaliban, Banwa sa Murcia. Sunod sa kay Police Captain Glenn Montaño, ang hepe sa Police Station 2, masakay na kuntani sa motorsiklo ang sospek kung punang iyang nobya sa ginaligar gilagas pagin sila ni Garino. Antes ini, may natabo nga komosyon sa sulod sang ilimnan sunod sa pulis gani naglikaw na ang sospek. Matapos sa ginbalabagan sang biktima, ginkuha sang sospek ang iyang armas sa U-box sang iyang motorsiklo kagintiro si Garino. Giningagaw padala si Garino sa ospital apang gideklarar nga dead on arrival. Maigo siya sang bala sa likod. Nakilala na sang PNP ang sospek apang walaan ay gipalayag ang iyang ngalan samtang nagapadayon pa ang ilang pagpangita sa iya. Sa number 6, apat patay matapos magbungguanay isa ka pribado nga salakyan kag mixer truck sa Dumaguete City. Patay ang apat ka mga persona nga sakay sa sining nga AUV matapos makabunggo sa isa ka mixer truck sa Diversion Road, Barangay Batinguel, Dumaguete City, Negros Oriental sang Sabado. Ang driver sang mixer truck nagaedad sang 59 anyos kag residente sang Barangay Tinago, syudad sang Dumaguete, samtang ang driver sang AUV ang nagaedad sang 45 anyos. Sakay sa Avanza ang anom ka mga pasahero nga nagaedad sang 59 anyos, 48 anyos, 19 anyos kag duha ka mga menor de edad kag lunsay mga residente sang Mandaluyong City. Sa investigasyon sa nga PNP, pasugata ang direksyon sang duha ka salakyan kag pag-abot sa nagakurbada nga dalan, naglapaw ang Avanza sa lane sang truck nga nagresulta sang pagbungguanay. Nakaagom sa malubha nga mga pilas ang apat ka mga sakay sang salakyan kag gilayon man nga gindala sa ospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Tatlo naman ang mga pilason. Nagapangita ang PNP sang CCTV video para mahibaluan kung paano natabo ang pagbungguanay. Sa number 5, bidding para sa 8 million pesos nga drainage project ginapasugura na ni Mayor Alde Benitez para masolusyonan ang malawig na nga problema sa baha sa Barangay 3 sa Bacolod City. Nagsugod na ang tig-ululan pero tubtub karon halos hindi pa masolusyonan ang problema sa baha nga nagaapekto sa mga taga-Purok Nangka sa Barangay 3 kag kaiping sini nga mga barangay sa Bacolod. Makapila na ka beses nga ginkayo ang drainage system ilabi na sa dalan katuslaw ugaling kada magbunok ang ulan, nagalapot gihapon ang tubig baha sa mga puluyan. Gani sa isugid ka mayor nga programa, ginmando ni Mayor Alde Benitez sa katapos ang Bids and Awards Committee nga masugura na ang bidding process para sa ginaduso nga 8 million pesos nga drainage project sa City Engineer's Office nga magaangot sa drainage halin sa Katuslaw Street palapos sa dalan San Juan pakadto sa Baybay. Ang kakulang sang outfall o kun guluwaan sa tubig baha. Ang kabangdanan kun nga hindi malubad ang malawig na nga problema sa baha sa lugar. Ang drainage project nga sarang magalawig sang isa ka bulan nga construction amo ang ginatan-aw nga patod nga solusyon sa sini nga problema. Wala ka mo makita nga mga possible obstacles or issues nga mapadugay or madelay ning atong drainage projects. Yes, Mayor, kay so far ang sabi sa aton istorya sa mga pumuluyo, tanan sila ya amenable gito nga obrahan. We will call also ang aton nga city planning, no, kay gin pa map out ko ang tanan nga mga areas nga gabaha kag ang tanan nga mga areas kung din kita naghimo drainage project para makita naton kung effective bala. Sa number 4, masobra sa 3,400 ka mga kasapatan kalabanan mga manok ang nagkalamatay epekto sa paglupok sang bulkan kanlaon. Padaan ng Veterinary Medical Missions ang Office of the Provincial Veterinarian para mabuligan ang mga nagamalasakit nga kasapatan, bulong, bitamina kag feeds ang nalakip sa mga ginapanagtag. Duha ka semana matapos nga naglupok ang bulkan, nagsugod batsyag sang respiratory illness tugaman sang ash fall
ang mga kasapatan suno kay Dr. Ryan Hanoya, ang OIC sang OPV. Sa report sang Office of the Provincial Agriculturist as of June 19, 3,421 ka mga kasapatan ang nagkalamatay bilang epekto sang paglupok sang bulkan sa Bago City kag La Carlota City kag wala pa nalakip diri ang halitan nga kasapatan sa La Castellana. 3,210 diri ang poultry kag ang nabilin nga nagkalamatay mga baboy, baka, karabaw kag kanding. May mga paglupot man nga na-record. Ang mga kasapatan nga nabayaan sa 4-kilometer permanent danger zone, may mga paso tugas ang debris gikan sa bulkan. Ang kahalitan nagabalor sang 374,200 pesos. Baboy jotay, manok ito pinakadam. Tungod na sa ashfall. Sa ashfall siya kay ti actually ato kami to last Saturday, no? So kabagnaan and biak na bato actually nag-visit kami tong barangay. Sang immediate biak taling pag erupt sang vulkan, do wala gid kita mabal nga damage, but since 2 weeks after nagaginuha ang mga damo actually sang cases sang respiratory Nagmasakit. respiratory problems kag mga ibang to gani may mga nagalinupot mga digestive problems. So amo na siya nga continuous ang aton nga veterinary medical missions to para mabuligan aton yung ma-recover ang mga animals dito sa area. Sa number 3, may 39 na lamang karon ka mga pamilya nagapabilin sa evacuation center sa Banwa sang La Castellana. Inisunod sa kay John Diasis ang pamuno sa Disaster Risk Reduction Management Office ang Banwa. Ini sila ang nagapuyo sa 4-kilometer permanent danger zone sakop sa biyak na bato kag masulog. Nagakasayuran na sa mga sobra 4,000 ka mga persona nga nag-evacuate, 116 na lamang ang nagapabilin sa evacuation center. Hindi man napatod kung tubtubsan o sila magapabilin sa evacuation center. Sunod sa kay Diasis, ini ang ginapatod pa sang LGU. Kag isa sa ginalantaw amo nga kun may evacuation center man sa natungdan nga mga barangay, kag sarang ma-accommodate ang mga natungdan. Magahingyo ang LGU sa bulig sa national government para sa relocation site. Sunod sa kay Governor Eugenio Jose Lacson, importante nga mapatod sang LGU ang posible site nga may konsiderasyon man sa palagabuhian sang mga iga-relocate. Kaguyag man makabulig sa probinsya sa igkasarang sini sa sitwasyon. First of all, let them identify where that site is. No, I hope there is a site possible there sa La Castellana because definitely they don't want to be relocated very far away from their usual domain. No? If they can identify that, then we'll see if that is a government land. And if it's a government land, maybe we can consider using it as a relocation land. If not, if it's a private land, then we can find out if the owner is willing to sell the said land. Pero importante is ma-identify kung di yung probable site. Pero willing in your province, willing. Yeah, we will help. Wherever we can, we will help. No? Sa number 2, tatlo ka mga commercial establishments ang nasunog sa Bacolod City. Kahalitan sa nga sunog nagdangat sa masobra 8 million pesos. Sa video nga kuha ni Clifford Nolido, makita ang pagginuha sa mga empleyado sa pasalubong center sang nasiplatan ang madamol nga aso gikan sa second floor sang Guanzon Brothers Building sa Gatuslao Street, Barangay 13 sa siyudad sa Bacolod sang Domingo sang aga. Madasig nga nagpuog ang aso sa lugar nga ginkaalarma sa mga motorista kag mga customer sa mga kaiping nga baligyaan. Gilayon nga nagresponde ang mga bumbero, pero tatlo ka mga commercial establishment ang nalabot sang kalayo sa nagluntad nga sunog. Suno kay Fire Superintendent Jenny May Masip sang Bureau of Fire Protection Bacolod, partially damaged ang Mercy Bread and Pastries, F&E Fashion Shop kag Zol Novel nga sunog. Nagdangat sa 8 million pesos ang balor sang kahalitan sang sunog. Ginausisa pa sang BFP ang ginhalinan sang Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw.
Masobra sa 500 ka mga katapos ang Philippine Coast Guard kaupo ng Japanese ug Indonesian Coast Guard ang pagpatigayon sa marine pollution exercise sa baybayon sa Bacolod sa sining nga semana. Patag sa Coast Guard, wala ang ining aktibidad sa kailabtanan sa tensyon sa karon sa West Philippine Sea. May report si Nico Delfin. Upod sa BRP Gabriela Silang sang Philippine Coast Guard, nagdungka sa Bredco Port ang Japanese ug Indonesian Coast Guard vessel kaina sang aga. Ang Japan ug Indonesia Coast Guard ang yari sa Bacolod para sa Regional Marine Pollution Exercises ukon Marpolex nga magalawig sa sulod sang isa ka semana. Ginsiling ni Coast Guard District Western Visayas Commander Captain Winiel Asgona, ang Marpolex isa ka joint exercises nga nagatuyo mahana sa ngilay kasarang sa bahin sang environmental protection parehas na lamang kung may magluntad nga oil spill sa baybayon. Afternoon, meron din pong symposium. And on Wednesday, ang actual exercise po natin, lalabas tayo dyan sa dagat para i-perform yung series of maneuvers regarding maritime pollution exercise. Masobra sa 500 ka mga Coast Guard personnel gikan sa Pilipinas, Japan kag Indonesia ang nagpaidalom sa Marpolex. Ginklaro ni Escona nga wala inisang kaangtanan sa nagluntad nga tensyon sa West Philippine Sea. The exchange of ideas and best practices. So yun po yung goal namin na ma-achieve until the end of this exercise na po kayo. Not any preparedness for what's happening sa WPS. The West Philippine Sea issue is a different thing. It is handled well by our national government. We'd also like to acknowledge the presence of Auxiliary Captain Mary Cruz Villaranda. Good morning, ma'am. Exercise, yung focus po natin is marine environmental protection and the safety po ng karagatan natin, especially dito sa Philippines. シーレーン沿岸国の海上保安能力向上を支援するほか、国際機関と連携し、さまざまな取り組みを行ってまいります。In order to achieve this goal, we will work to maintain and strengthen a free and open maritime order based on the rule of law. Support the improvement of maritime security capabilities of sea-lane coastal states and work in cooperation with international organizations. Magluwas sa delegasyon gikan sa Japan kag Indonesia, may raman sang international observers nga nagapakigbahin sa week-long activity sa syudad. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa good kapistahan ni San Juan, subunga adlaw, ang iba nagapa-beach, ang iba nagapa-suba. Ang Malogo River sa Ibi Magolona napuno sang tawo subunga adlaw. May report si Romeo Subaldo. Hindi holiday ang kapistahan ni San Juan Bautista pero nagadag sa Malogo River sa barangay Nangka sa Banuasang Ibi Magalona sa idalom sa ginakaayo nga Taytay. Kay nasang udto sa may Taytay pa lang mismo sa highway nga parte sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway, makita na ang nagapaligo sa suba gikan sa ibabaw. Wala untat ang pag-inabot sa mga naga-excursion, pati mga naganegosyo sa mga pagkaon, nagapadulong man diri. Nagabaha abi ang tawo sa kilid sang suba. Bisan diin, may mga nagaparking nga motor, tricycle, kag mga salakyan. Daw naging instant nga resort ang suba. Mayara na ganit sa mga cottages sa higad sini. Si Arnold Vallares, kay isa ka security guard, nagsiling nga kinaandan niya na nga basta gani San Juan. Wala sa nagatrabaho. Nagapadulong gid sila sa suba, kag hindi sa baybay. Iway kay mga pati sa baybay, kay si Cristo, bunyagan sa suba. Hindi sa baybay? Hindi sa baybay. Sa suba, sang organ. DOP kuya, tungod sa pagsalibra San Juan. Gani ang bilog nga pamilya, naga-excursion sa suba halin mag-aga, tubtub na maghapon. Ang iba naman, nagasiling nga mas maayo kung sa suba kay man, mabugnaw ang tubig halin sa bukid kag wala pa sang entrance fee. May bayad sa bukid. Pero kung damit ka ba ligo, may bayad ka. Subaya libre. Libre diya. Libre subaya. Kita ka lang yung postingan. Ang idalom sang Taytay mismo, ginapunsukan sang tawo kay manhandong. Hindi lang kuno kung San Juan nagadag sa diri ang tawo. Kung weekends, masobra pa diri kung kisa ang kanamuon sang tawo nga nagapaligo sa suba. Ang iban, halin pa sa mga kaiping nga mga syudad sang Silay kag Victorias, kag diri nagapaliwaliwa.
Bata kag tigulang, mansig-mansig sa pagpangita sa plastaran para i-enjoy ang ini nga tradisyon sang mga Katoliko. Bago pangita ko yun area kami ba siya na isang tubig doon, ikaw makitaan. Sa Punataytay ko no, dumiyara sa Punataytay. But kanya-kanya ang pangita plastaran ng mga tao para i-celebrate ang San Juan. Sang unaming no, mag-cover, taga-kabasa ta sang basyahanay. But anyway, importante nga safe ang tanan. Correct. Kaago ko ito mga balita sa Negros subungan adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.